Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita nga dapat yung mahibaluan ang amo ni gadulong sa inyo. Updatein ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag, yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. Sa Bacolod, mga health workers kag driver sa pampubliko nga mga salakyan masunod kay paidalom sa mass testing. Sa Dumaguete City, nagpatigayot sa targeted mass testing subong nga adlaw. Bacolod Comelec may bago ng election officer. Sa Escalante City, anay barangay kagawad, patay sa pagpaniro. Kag, pagnegosyo sa mga tanong, dako kapunig sa mga apektado sa pandemic. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, isa ka adult dwarf sperm whale ang nasampay sa baybayon sa barangay Nauhang sa syudad sa Sipalay, Miyerkules sang kaagahon. Sandig sa post sa Facebook page sang Sipalay City LGU, si Erenio de Quiña nga isa ka mangingisda ang nakakita diri. Gilayon siya nga nagpangayo sang bulig. Sa bulig sang iban nga mga mangingisda, barangay officials kag Philippine Coast Guard tigayon nga nabalik ang balyena sa baybayon sang amuman nga aga. Sa number 9, Northeast monsoon kun hangin amihan ginapabot nga magadala sa ulan sa pungsod Pilipinas. Suro sa pag-asa, mahuyang nakaroon ang epekto sa habagat kung southwest monsoon sa pungsod kag amat-amat na nga nagsugod ang hangin amihan. Kadungan man sini nga pagkampyo sang huyop sang hangin ang maulanon nga panahon bangod sang nagaluntad nga La Nina phenomenon. Gani nagapanugyan ang pag-asa sa publiko nga manginhanda kag mag-ulo aligmat sa mahimo pagluntad sa pagbaha kag flash flood sa masunod nga mga binulan. Samtang Bagyo Pepito ang yara nasagwa sa Philippine Area of Responsibility. Kag sa number 8, reward money para sa nakapalagyo nga inmate sa Moises Padilla PNP ang ginhimo na sa 35,000 pesos. Padayon sa karon ang pagpangita sa kapulisan sa inmate nga si Rico Layan nga nagapalagyo gikan sa Moises Padilla Police Station sa atong Oktubre 14. Suno kay Police Lieutenant Wilma Silva, Deputy PIO sang Nokpo, humalin sa 20,000 pesos, ginhimo na 35,000 pesos ang reward para sa makatudlo o kon makadakop sa nakapalagyo nga inmate. Si Layan nga suspect sa kaso nga murder ang nagreklamo sa nga palanakit sang dughan kag hilanat sa adtong Oktubre 14 sang aga kag sang makakita sang tiyempo iya ginpalagyuhan ang mga pulis. May team sa karon ng PNP sa Banwa nga nagatutok sa pagpangita sa suspect. Sunod sa number 7, ang pagkapatay sa isa ka anay barangay kagawad nga napatay sa pagpaniro sa Escalante City. Patay ang 60 anyos nga si Ernesto Valiente matapos tiroon sa wala pa makilalaan nga mga persona sa kagabi sa barangay Mabini sa syudad sa Escalante. Ang biktima ang anay kagawad sa barangay Malasibog. Sunod sa kay Police Major Hill John Despe, hepe sa Escalante PNP, nagapanglakaton si Valiente upod sa iyang mga abyan sa sitio Tangkinto, padulungkutan ni sa balay sang iyang anak. May nakasunod sa ilang salakyan, kag sunod sa pulis, sang naunahan ang mga upod sa naunahan si Valiente sang iyang mga upod. Galiyon na lang ang gintulugan sang duha ka mga armado ang biktima kag ginpaarakan luthang. Nakuha sa crime scene ang 5 ka mga basiyo sa kalibre 45 nga armas kag isa ka basiyo sang M16 rifle. Ginahibalo pa sa PNP kung ano ang motibo sa pagpatay sa biktima kag kung sino ang mga suspetsado. Kag sa number 6, Bacolod City Comelec ang may bago na nga election officer. Si Attorney Cathrina Trinio Cania ang ginapoint kay election officer sa Bacolod effective October 21. Siya nagtalos kay Judge Mavil Maharukon siya matapos nga nagbiya ini sa pwesto. Antes kay Trinio Cania, nagserbe nga acting election officer sa Bacolod si Attorney John Saril. Suno kay Trinio Cania sa karon padayon ng registration sa Comelec. Kag ginatutukan Manila ang consolidation sang application for registration. Antes sa Bacolod, election officer si Trinio Cania Sampago.
Kag sa number 5, bangod sa pandemya, may mga kabataan karon nga nagapaidalom sa distance learning o kun online classes. Pero may isa ka child psychiatrist nga nagapaandam sa mga malain nga epekto sa pagkatubang sa mga kabataan sa gadgets sa malawig nga inoras. Yari report ni Martigo. Sandig sa pagtuon, ang mga kabataan nga nagalantaw sang TV o kung nagaatubang sa gadget sang masobra 2 ka oras kada adlaw ang may negatibo nga epekto sa ila thinking kag language skills. Gani para sa child psychiatrist nga si Dr. Jocelyn Gayares, dapat nakahibalo ang mga ginikanan sang husto nga paggamit sang mga kabataan sang gadget sa ilang nga pagtuon. Para hindi maguba ang ilang mga mata, sundon ang ginatawag nga 20-20-20 rule. Nga kada 20 ka minutos, nga ara sila sa ilang gadget sa online man nila nga pag-eskwela, no? Kakson gid ang ilang mga mata or papahuwayon ilang mga mata for 20 seconds. 20 seconds kag magtan-aw anay sa malayo sa 20 meters away. 20 meters away bago nila ibalik liwat ang ilang mga mata sa ilang mga screen o sa ilang nga pagtan-aw sa ilang teacher nga gatudlo online. Dapat man nga likawan ang pagpungko sa malawig nga inoras samtang nagagamit sa mga gadget. Hindi man dapat maglapaw sa 1 ka oras kada adlaw ang paghampang sa mga kabataan sang ginatawag nga electronic games. Para naman sa mga bata nga nagaedad 7 ka tuig panubo, dapat nga modular learning ang ila pamaagi sa pagtuon kag wala nagagamit sang gadget. Kamo nga mga ginikanan, tidloan ninyo inyong mga kabataan or pwede man nga mangayo sang bulig kay teacher para sadto ang mga grade 1 kay kung 7 anyos pa panaog ano pa lang man nursery, kinder, prep, grade 1, di ba la? Ti kayang-kaya na ni nanay kag ni tatay. Kung hindi man gid kaya ni nanay kag ni tatay kay wala gid kaagi sang pag-eskwela, mangayo kita bulig kay teacher. Kagkaroon nga mayara sang pandemya, importante ang pagtiner sa sulod sang panimalay kag pagbanding sa pamilya agon nga mangin mentally kag emotionally stable hindi lamang ang kabataan kundi ang bugos nga pamilya. Martigo para sa Digicast Negros. Kag sa number 4, mga pumuluyo nga wala pa makaparehistro sa backtrack ang sarang na makapangayo sang bulig sa ilatag sa kabarangay. Nagadamo naman ang mga individual nga nagatanyag sang ilang nga serbisyo kag nakakapangita sa nga higayon nga makaganar paagi sa pagsukot sa nga printing sa sini nga mga backtrack IDs. Yan. Makapila ka beses man nga nagtinguha sa pagpa-register sa backtrack si Elenisa Abong pero napaslawan siya bangod sa masami hindi siya makakonect. Kung may makatabang man lamang sa iya, mas maayo. Sana namon kasalot, hindi kami kasulod. Kasi nampatawhayan nanay namon. Hindi mabela lang kung padadi. Kung ginakinahanglan. Oo, kinanglan gid. Sa social media, madamo sang nagatanyag sang ilang nga serbisyo, bulig sa registration, kag bayaran lamang ang printing kag lamination. Suno kay City Administrator kag EOC Executive Director nga si M. Ang, basta wala sang pagpanukot sa registration, wala man sang may ginasupak ini. May mga ibanda yung they nagpangulit charge sila for printing and laminating. Tila na siguro service for that. But ginaklaro ko lang, registration is free. Ginpakamaayos ang syudad nga ipaidalom sa training ang mga tiglawas sang kada barangay para makabulig sa pumuluyo nga wala pa makaparehistro. Sa barangay Tangub, may mga nagpadulong na kag naghinyo sang bulig pero suno sa OIC, sa masunod pa nga semana mahimo sila makasugod bangod na talana pa magpaidalom sa training ang mangin in charge. Ang seminar sa Monday, makakanto siya, tapos ang dayon. Kung sa government ka makanto sa mga barangay, di okay na iya. Na-delayed lang na, kaya train ka pa nga ng mga IT, no? So some of the small barangays or the numbered barangays, nasugod na sila. And for the name barangays, amat-amat naman naging train sa buong IT naman. As of October 20, 247,212 na ang nakaparehistro sa backtrack. Kag sa number 3, ang tanan nga luyag magpaidalom sa swab test ang hindi na kinahanglan magkadto sa City Health Office sa Bacolod kundi sa base center na.
Sunod kay Interagency Task Force Visayas Chief Implementer Major General Mel Feliciano, wala na silang swab test nga paghimuon sa City Health Office sa Bacolod, bangod dito na tanan ipatigayon sa Bay Center. Hindi naman dito magpakonsulta ang mga may ginabatsyag nga simptomas ang COVID-19. Sunod kay Feliciano, kinahanglan man nga mapangapinan ang mga nagabusong nga nagapadulong sa City Health bangod madamo na sa ila ang nalatnan sa COVID-19. Sa Bay Center, humalin las 8 sang aga tubtub las 12 sang udto ang consultation, pero mahimo ini extend sa madason nga semana tubtub las 5 sang hapon. Kag sa number 2, syudad sa Dumaguete ang nagpatigay sa targeted mass testing subong nga adlaw. Ginabulubanta 400 ka mga suspected kag probable COVID-19 patient ang ginpaidalong subong nga adlaw sa targeted mass testing sa Dumaguete City. Sunod kaya Mayor Felipe Remolio, ginpatigayon ini nga masa antigen testing matapos may mga residente sa nga syudad nga nagpositibo sa COVID-19 bangod na latnan sang isa ka apor nga COVID-19 positive. Ang mga residente nga gin-lockdown sa ilang mga balay bangod na ka contact sa mga nagpositibo amo ang gin-prioritize sang syudad suno kay Remolio. Ilaman ipaidalom sa antigen test ang mga frontliners lakip ng mga detainees sa Dumaguete PNP nga igasaylo sa City Jail. May ara man sang simultaneous mass testing sa syudad sang Bayawan pati na sa Banwa sang Valencia kag Zamboanguita. Matapos sa mga market vendors, mga health workers kag mga driver sa pangpubliko ng mga salakyan na natala na ipaidalom sa surveillance testing sa syudad sa Bacolod. Yan ang report ni Martico. Karon nga natapos na ang swab testing sa mga market vendors sa syudad. Tuyo sang Bacolod Emergency Operations Center nga ipaidalo man sa surveillance testing ang iban pa nga mga sektor bilang pagpanghanda sa pag-downgrade sang syudad sa Modified General Community Quarantine. Suno sa Executive Director sang Bacolod EOC nga si City Administrator M. Ang, plano nila nga unahon nga ipaidalom sa swab test ang mga healthcare workers. Atong healthcare workers kasi lagi na yung exposed every single day, exposed sila sa mga isolation facilities, for example, our quarantine facilities. Those who are working in our Pro Center and other areas sa City Health, no? So mga health workers naton, RB Hertz, sila man na may exposure man sila sa mga cases. Ipaidalo man sa libre kag voluntary nga RT-PCR test ang mga driver sa mga pampubliko nga salakyan. Iniagod masiguro nga hindi man malatnan sang virus ang ilang mga pasahero kung sila ang magbiyahe. Plano man sang EOC nga ipaidalom sa swab test ang mga nagatrabaho sa mga lugar nga ginakatuan sang madamo nga mga pumuluyo. Our desire na i-abrihan to open the economy, we have to make sure nga safe ang aton mga tao, safe ang pumuluyo, safe ang mga workers nga magbalik full-time sa ilang mga trabaho and that they understand kung ano mga protocols na dapat hindi po natin i-observe. Ginapaabot man sang EOC nga ma-downgrade na ang status sang Bacolod pakadto sa Modified General Community Quarantine matapos magpadala sang sulat si Bacolod Mayor Evelio Donardia sa National IATF nga manubo na ang mga kaso sang COVID-19 sa syudad. Martigo para sa Digicast Negros. Kag sa good vibes kung kadamaan sa mga plantitos kag plantitas naging hobby o stress reliever ang pagpananom para naman sa iban naging source of income ini sa panahon sang pandemya. Ang detalye sa report ni Romeo Subaldo. Sa pagdamo sa plantitos kag plantita sa kung mga nangin mahilig sa tanom, may mga pangabuhi man nga nabuligan. Diri sa Banwa sang Don Salvador Benedicto, nagaidas ang mga nagabaligya sang tanom sa higad sang dalan. Humalinsad to pa sila nagabaligya sa mga tanom. Pero bangod sa pandemic, mas nagmaayo ang lakat sa negosyo. Ugaling, nagadepende man sa quarantine status. Kung may lockdown o kung mas stricto ang border control, wala man sang income. Isa diri sa ila si Gigi Bailon. Sa kada kambyo sang quarantine status, nagadepende ang lakat sang iya negosyo. Sang pag-start ito sang pandemic, sir, siyempre nag-lockdown to tag 1 month to. While din tigado diya. Dahil pagbalik naman nga nakagwa ng mga tao daw, okay na hasta sang July. Sang pagbalik naman ni lockdown 4 days, 1 month naman, ayun man, tigado naman.
Kung wala sang border control, maayo man ang lakat sa negosyo. Makaganar man gani siya sa 9,000 pesos sa isa lang ka weekend. Mayara na gani siya sa mga napundar. May ara ko nga mabinta mag-weekend lang bala, mag-Sunday, Saturday, mga 7,000, 9,000. May napundar ka man sa Oo. Nakabakal ko sidecar, tricycle, tapos nagbakal ko washing na kas, nasunod nakabakal na ko flat screen na TV. Wow. Tapos mga pailis ko sa loob sa akong balay. Tiles na? Hindi na, ano lang, ano na gani, marine? Marin? Oo, okay, kawayan naman sa loob mo. Bangod sa pagkausos ang badyang, may makita man sa highway sang DSB nga mga naka-display na nga mga badyang nga ginabaligya. Sa Bacolod naman, malapit sa Libertad Market, may mga nagabaligya na sa mga tanom nga nagaidas. Isa sa ila, si Nerissa sang Barangay Minuyan sang Murcia. Ang pagbaligya sa mga tanom, amo ang iyan ang source of income humalin sa nagsugod ang pandemic. Ginaalsada niya ang mga tanom gikan sa Murcia kung mayara siya sang orders. Siyempre sir, sa pandemic wala kami ibang racket. Kaya sa ineya, kaya ko siya mo wala ang partner ko. Oo. Sinong katanom? Imo nga partner? Kasi ikaw gakadto di. Sa di, tagadiin ka pa? Sa akin eh. Sa Minuyan? Gapa naog pa ka mo pa kadto di? Pero sa una, anong ginabaligya mo diri sa Bacolod? Wala man? Wala. Subong na ni natabo? So, kadi racket sir eh. Wala yung iba din kaman. Daan subong, pwede ka pigado. Sa 4 ka bulan nga pagnegosyo, may mga sukit na siya. Sunod sa iya, kinahanglan niya nga maghimakas para maibakal sa pagkaon kag pagbayad sa mga bills. Sa Nerissa kag Gigi, nakapangita sa oportunidad nga padayon makahatag sang kinahanglanon sa ilang mga pamilya bisan apektado man sa pandemic. Sunod sa ila, diskarte kag pagpaningwa lang ang kinahanglan para makabangon. Kag Barb, kanabi sa ilang istorya, tanom ang ilang source of income sa nga time sa pandemic. Hindi naman siya kung makarelate kay plantito. Siyempre, iba ko lang ang story. Kung ma-relate ko, mga plants, pwede mo sila mastorya sa time nga problemado ka, pang pa-release mo sa iyo, panawag mo sa iyo ng stress. Ano yun namin? Pero kung nasiguro, mga presyo sa tanong. Yes, isa ka. Ikadabog sa tao. Sa DSB, barato ang tanong kailan yun. Siyempre, kalayo sa ibiyahe mo, plus naman sa gasolina mo, bawal ng yapon. Pwede man low supply demand. Taas ang demand, siyempre, price masakta. Okay. Kagabuyan tong napulo ka mga nagapanguna ng mga balita sa Negros, subong adlaw. Kay man sa panahon karon, importante na may ibalo ka sa nagkakatabo sa imong mga balita. Kag syempre, dapat patas kag eksakto ang mga impormasyon. Kami ang padayon magapangalagan sa Negrosan. Ako si Barbara Mahalas. Tubtob sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!